komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Huwebes na kita, Nobyembre 18, tuig 2021. Aksyon Hotline! May 37 kadlaw na lang ang nabilin, kag Pasko na, 44 kadlaw naman ang nabilin sa tuig 2021. Aksyon Hotline! Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 karon iyang nga aga. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Mga nagatutok na karon nga aga hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online, paagi sa YouTube, kag subong man sa Facebook. Aksyon Hotline! Feel free lang nga magpartisipar sa aton talakayan karon nga aga. Pwede gi kamo magpadala sa mensahe, available dira ang comment section. Basta may ara ka lang sa internet connection, din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede kagid makamonitor. Aksyon Hotline! Amas nami pagid kung ino i-share kag i-like ang aton sining nga mga Facebook live sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, amo man sa YouTube para damo pagid maserbisyuhan kang malabot naton sa pagpangalagad karon nga aga. Aksyon Hotline! Ayo sa aton sining nga magka-aksyon karon yang Huwebes na dong pilang kamadalag ko nga balita nga aton tutukan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa national hibaluon ta karon sa Commission on Higher Education man ginhatagan na sang panugot kag approval sang National IATF ang pagbalik sang face-to-face classes, no? Gradual nga pagbalik sang face-to-face classes.
para sa kolehiyo. Pero dapat ini nga mga lugar o kung ang mga lugar nga pwede magpatigayon sa face-to-face classes, amo ini ang mga lugar sa palibot sa pungsod nga napaidalom sa alert level number 2. Meaning, ang mga lugar nga wala na masyado problema sa COVID-19, sila lang ang pwede nga magkapatigayon sa face-to-face classes. Ang parte sa iyang DepEd para sa magkabataan, ang nakita naton, although siling sa DepEd, okay gid, ang ila sining pag-umpisa nagligad pa nga Lunes, pero dapat siguro tunan ini kiti may pila ka mga maestra nga nagpositibo sa COVID. May ara sang pila pa ka dapat nga tunan antes ini padayunon. Lain na sa kolehiyo, at least ang mga estudyante di dalagko na kag may pensar na bla, baka intindi na sa pagkang makasunod na properly sa ginapatuman nga health protocol. Pero isa sa maginsaad nga kung hinaligid man dayunon ini, tiyang target, amo ang pagpatigayon o kung dapat ang requirements, ang mga estudyante dapat tanan bakunado that includes sa mga manunudlo. Kaya hindi man guro pwede na nga mga estudyante mga estudyante na bakunahan, ang mga manunudlo wala mabakunahan, no, kundi problema gid. Ti dapat pareho sila nga bakunado para ibitar problema. Ano pagid? Ang DTI dito sa Manila, in fact, pati ang mga panadero, tag-iyas ang mga balaligyan sang tinapay. May kanya-kanya subong nga style na lang, agod nga masalbar, ang agod nga maidiyahan nila, kay tinagmalahal subong, halin ang, sa presyo sang gatas, kalamay, harina, trigo, damo subong ang mga ingredients sa paghimo sang tinapay, nga nagmahal ang presyo. Ang tendency siling sang DTI dito sa Manila, laban-laban gid sa Luzon area, una gid to matimbuok ang presyo sang tinapay. Ang style sa mga manugbaligya para hindi man makibot ang ilas ni mga kliyente, ati magamay naman ang ila ginahimo nga tinapay. Dako gid nga tinapay na magamo na, no? Tinapay kag pandesal ni mo ning pare sa kape mo sang mga ordinaryo nga mga Pinoy, no? Kita maghigop ka sang kape kung kaysa may puluton kag pandesal kundi nanam ang pamatyag mo, may sulod ng imo sulok-sulok aga pa. Ano na karon kun pati pandesal abing presyo magsaka. Tiyang style sang pila ka mga panaderia, agin adjustment ang kanakuon sang tinapay. Diway kami mo pasilabanon nila nito baking. Galing ti ko basi ang pating presyo sa baking ni magmahal man. Amo na sa national. Now ano pagid? Well, ang mga update kay ti subong ginapakomentong Malacañang parte bala sa mando sa presidente nga hindi dapat mag-attend ang pilag ka mga opisyales ng gobyerno sa hearing sang Senado. Ti amo na ang isa sang ginpangayo karon sang Korte Suprema ipaeksplikar, no, pagi sa mga representante sa Malacañang ginkuhaan sila sang komento tuhoy sini. Tilantawon ta kay para diri sa Senado dapat ideklarar nga unconstitutional ang mando sang Pangulo. Sa lokal na nung pila ka madalag ko nga balita. Ang booster shots ng COVID-19 vaccine ginumpisahan na sa Negros Occidental kag Bacolod City. Nausunok kay Dr. Chris Rungon sa interview ta kagabi, sa Bacolod di sige-sige kag kung sino dira ang kwalipikado kapin pagid sa A1 priorities, lakip na mga OFW, basta ngang inyo sini interval o kung kalawigon nga natapos na kumpleto nyo ang first kag second doses. 6 months pwede ka mo magdagundagon daw kadto ka mo na sa may Ayala Mall sa ground floor kay may arat dira gin allocate
nga mga vaccinators kamo ni magatatap sa inyo ina for Bacolod City. Ang sa probinsya sa Negros Occidental, pagi sa Provincial Hospital, may pilaman ka mga medical staff nga kahapon gintublukan sang COVID-19 booster. Okay? Tiyan mo na ang latest kay ang report niya Son Marlon sa primero, next week actually target, ti kung may available malang nga vaccine, kagwiling man ang mga medical staff, ginuna sila kahapon. Ano pagid? Biyahe sang bus padulong sa Negros Oriental, halindri sa aton sa Negros Occidental. Actually, ang pag-intindi ko daw okay na ang governor sa Negros Oriental. Ang diri sa aton, however, may mga pila pa kag gina-consider kag way pa naghatag green light. I-check na lang na karon kay Governor Bong Lacson, lang ko'y na diri, kundi nang meeting sa mga mayor, ang mga mayors kin meeting ni Gov Lacson, since nga may ara yasang problema bala, in terms sa pag-roll out sa vaccine, kido kahina gyapon, no? Sa bilog ka Negros o province, diri do kanubo gyapon sa output bala, kon vaccination drive ang paghahambalan. Di amo nang isa sa problema kay ang tanan nga mga LGUs ang hambal kini sa Malacanang siling sa Malacanang kwanta ni posible mga tubang sang show cause order no mga LGUs nga hindi magpatuman sa strategiya nga mapadasig ang vaccination drive. Para sa parang bilang madalag ko nga balita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo sinipalatuntunan action hotline mga detalye bantayan. Online sa hotline. Pero para sa aton sinihibalo sa mga pumuluyo sa Negros Occidental, joining us this morning diri sa action hotline is no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning si Action Art. Good morning, Action Art. Tupod sa mga nagapamati sa programa mo, Action Hotline. Mayang aga sinatanan. Salamat, Gid, for the time na ginhatag mo sa aton sa bunga aga. Gov, unahon ko lang before kita magkadto sa result kag strategy nga possibly i-impose no, sa mga LGUs throughout the province after sa meeting mo. Ang biyahe sa buses, Gov, way pagid subong no, way pagid green light from your office. Kag nano ang latest nyo ginistoryahan ni Gov Digamo kumayara? Wala kami kay directly the storyanay ni Governor Digamo. Pero I've already instructed Attorney Diaz to coordinate, first of all with the management of the bus company. And also to reach out also sa Negros Oriental. Although we all know that as far as Negros Oriental is concerned, though okay naman sila sa opening up of the borders, ang amon niyang klaruhin is which borders will be open, no? And second, kung may mga protocols, ideally, Action Art, may tani kung pwede point to point, no? Okay. Because then we can still avail of the S-Pass. Ang problem lang kung ma-pick up sila sa dalan. So hindi na natin na ma-monitor. In the case of our airlines, although we increase already the number of flights per day, gaagi gyapon sila sa S-Pass, no? So Okay. that will be the ideal situation also for sa land transportation. And in fact, na-mention ko ni kay DILG Regional Director Iniero, they realize, yes, no? I think they will even take it up also sa IATF, no? Because sa Metro Manila, it's point-to-point, no? Correct. So, ang sa aton diriya, it's not like that, no? So, that is something that they will bring it up with IATF. Kung pwede, point-to-point ng gate, no? Para mas masapos ang pag-monitor sa passengers. Correct. No, kay kun along the way karon tuod manghala kadaya pakarga sang pasahero, kun dili mo ba siguro kag ang ibanda basi way pa mga dokumento, way mabakunahan or basi mangin carrier tuod go budlay na. Precisely, no? Although we are both level 2 already, no? Occidental and Oriental. So meaning to say we're pretty much safe for now, no?
But then again, we also have to continue to be vigilant. So we still have to be careful. Hindi tayo, pag gusto na and really open up na. In fact, many are now predicting that after the holidays, basaka naman yung kaso. No? Sus. So that's why we while we would like to open already, but we have to be cautious. Yes, yes. Ang isa pa gid nga good news for the province kay ang booster shots ng COVID-19 vaccine was already started. Ang sa Teresita Halandon I understand ang nag-umpisa kahapon galigom. This is for medical frontliners. Effective November 17, may green light na. And we're expecting next week, base madalani sa 3-day rollout, ang mga senior citizens with comorbidities, they will already be allowed to have their booster shots. Okay, okay. Now, you were able to meet sa mga mayors naton the last day kag ang purpose is actually among pag-istorya kon parte sa strategy kag medyo manubo nga output sang vaccination sang tagsa ka LGUs. Anong inyo na istoryahan kag nano ang mga strategy nga pwede gamiton at least to increase kag matarget naton ang herd immunity as much as possible? First of all, we showed the data, no? We showed the data kung ano ang standings ng different LGUs, no? So I think that was very important so at least ma-realize ang mga LGUs, no? Kung where they stand as far as the vaccine rollout is concerned. On the part of the province, we also formed a vaccination team, meaning to say, if an LGU needs additional manpower, the province is ready to supply that manpower, no? So ang amon lang kinapangayo halin sa province is give us 1,000 individuals per day. Okay. And we will send you this team, no? We have right now we have 5 teams, no? So if an LGU can produce 1,000 individuals, the province will send this vaccination team. Aside of course Action Art, from the team of the local government unit that can Okay. also handle another 5 to 1,000 individuals, no? So ideally, it will be nice if LGU can have at least 2,000 individuals per day, no? So that is one of the strategies. Second, the possibility of really right now, say our vaccination is mostly in a vaccination center. So that is very difficult for our LGUs in the province because damot ang mga mountain barangays, no? Correct. So medyo may distansya. So the LGUs were encouraged to find ways, no, on how to reach out to these individuals that stay in far-flung barangays para hindi sila mabudlayan na manaog pa sa vaccination center, no? So and then of course we are now putting more responsibility on the barangay officials, no? We are asking them to create the demand for vaccine, meaning to say i-convince na nila ang mga individuals pala na mayara gyapon nagapati sa mga fake news, sa mga religious sector na nagapati na vaccine is not good, no? So we're giving that responsibility now, no, to the barangay officials to convince their respective constituents. And also, we all know that we have mayors already na are survivors of COVID. Yes. And they are the leading examples why vaccine saved them, no? So Okay. they are also doing their share and talking to people that while we cannot assure you that we will not get hit by COVID, but at least if you're vaccinated, your chances are very good, no? Most likely, ang pinakagrabe lang is mild. Aha. So aside from the vaccination drive, subong kay nag-alert level 2, kitang importante gurugob nga ang mindsetting sa tao, hindi gin maghatag kumpiyansa because amo nang gina-expect nga after holidays
may ara naman sang balantayan nga possibly maranda ding iban magkadto sa mga tourist destination by December. Ti amo na guro ang halalungan tagid ko. Yes, no. Right now, ginlift na nila ang face shield. But of course, if you have to go to a hospital facility or a medical facility, even a quarantine facility, you still have to use your face shield, no? But again, ang pinaka-minimum where we started, ang pinaka-minimum gid is face mask. And you know, Okay. Art, on my part, even though wala na, assuming matula si COVID-19, I will continue wearing a mask. No? Kaya I also noticed that para sa akon hapos sumatang kaso, no? Hapos ako allergic ko sa mga pollen. But ever since I wore a mask, for the past almost 2 years na, wala gid, no? Wala gid ko ginasipon or things like that. So, there are other protections. Although Yes. I don't have to wear, I will not, kung wala na si COVID, I don't have to wear the surgical mask, no? I will just wear a plain cloth mask, no? Pero nakita ko, no, may bulig bang gid ang face mask. May mabulig gid sa tuod, no? May COVID man kag matapos ng COVID pero protection sa other pwede nga maghalit sa imo. At least kung may cover to ng imo sini nga ilong baba mo, hindi ka dali-dali maka-penetrate ini nga mga sahi sang masakit nga magatapik sa imo. That's true. So, I do intend to continue. Yes. Finally, Gob, ano mabilin mo sa pumuloy sa Negros Occidental as we all expecting a merrier Christmas and New Year celebration? Again, no, we should be thankful to the Lord na, you know, na ginabuligan ta. Negros Occidental, like the other parts of the country, ang atong mga kaso kapanaog siya. But please, no, although na alert level muna ta, please protect yourself. No, please protect yourself. Still avoid gatherings na kundi kadamo na tao. Still avoid that. No? Kung unnecessary man lang, avoid those mass gatherings. No? But at the end of the day, COVID is not yet, or COVID has not yet left us. No? It is still around. So let's just continue to protect ourselves. By doing that, you are also protecting others. And again, let's make an effort, no? For those that are given a schedule some vaccine, please, no? Take it because it is for our own good. Yes. Salamat, Action Art. Thank you so much and halong gid Permigov Lacson. Salamat gid. Action Hotline. Ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Now, sa mga nagapamangkot kidamo abing nagapadala sa aton personal message sa Messenger kag sa text, why pa sumong klaro gid nung policy or nakasugtan ang Negros Oriental kag Occidental. Although si Governor Digamo do willing na siya nga magpasulod sa basto, which is I understand nga daw husto ang ginalantaw ni Gov Lacson eh. Amo na nga si Atty. Diaz dira ang naga-coordinate subong with Negros Oriental nga panguluhan because take note, di karon ko ng basis tuod kung hindi man lang nila makontrol while moving from another boundary, no, crossing the boundaries, ang gina-determine din nga boundary ang buksan. Number 2, paano mapasiguro nga along the way why sa makarga na kay ang sa iban nga ma-areas may biyahe tuod pero may ara sang limited kag why gid actually sang ginakuha along the way nga mga passenger, meaning point to point ang travel. Di kung hindi mapasiguro na kung di marisgo naman na iya nga along the way na kung may karga ka ng pasayro, kundi magkalalatnan karon ng iban na kung mangin carrier, ako na insindihan ko na sulantawunta ko na no ini ang makasugtan sang Negros Oriental kag Occidental, diin nga border ang buksan, kung halugan gidman, anong mga polisiya nga ipatuman amo nang balantayan ta. Why man subong mahimuan gid sang final nga desisyon between Negros Oriental and Occidental. Now on vaccination drive, siling ni Governor Lacson, ang mga barangay ang gintap kag ginatugyanan kag ginasaligan sa province through their local government units nga ikuan gid iduso ipursigigid ang vaccination drive agon magsigi-sigi ini, especially to those areas nga may mga far-flung barangays. Ti kabay pa, mga barangay kapitan bulig magamuhi para hindi man
Alang-alang kay ang province mo ka lubogin sa output on vaccination drive. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. This new sponsorship is brought to you by Chucky. Make snack time. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Pagkulon nun kag negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Counter nga medicine nga pwede makapahiga. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na.
Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw yan. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang gali dira, may lang pagmonitor sa kayo Monding Morales, Michael Casuyon. Oy bro, kumusta ka na? Jocelyn Liboon Dispujo, James Riala Sr., Aquario 7th, harap man sinang Vic Sequenza, Nobi Valencia Subaldo, Felix Bergula Campaniel, Gamoditor man, Inoy Felix, o si Inday Blaza. Good morning man kay Erlinda Lagtapon, ara si Merly Gonzaga gina tamaw niya man, Radney Piansay, Francisca May Hitida, Alma Numbres Gayadaw, Chichi Hidokos kag John Daymar Arquieda, Tulihaw Clarky, Michael Abelardo, Camille Corpus, Erlinda Lagtapon, Tongs Kabangan, Win Argilies, kag Nolfo Dormintes, Bibi Gregorio Yolo sa Salvador, no? Proud Salvadorian hambal niya. GC Ngo, salamat kidali kay Villaris at Sivar, kag Juna Aquino Ilacanal, Jojo de los Santos, Noynoy Eli, kag Chris Ongon Calvo. Action Hotline. Kapon, actually ang report ni Action Day, labo to Blanco Milikin, check niya, kay may baklasa na isang mga tarpulin sang kandidato nga subong abi ko ganito to hens Mayo mo, kundi bulan sa Mayo dra mo makita nga damo nagapamulak ng kabulakan, no? Kay ti Mayflower Festival gani ng kalabanan ginahikot mo. Tigi kuan balas ang bulak. Ang palibot sa Bacolod subong ang poste sang kuryente kag sang mga telecommunications company nahimo nga daw bulakan galing kay hindi petals makita mo kundi kwan
tarpulin sang kandidato. Hindi pa na makonsider subong silang kandidato, kundi aspirant pa lang. Hindi mo man masiling mabawal, way man bisan pag way kumpisa pang kwan no? Ang pagkampanya, bangod nga way subong sang violation or early campaigning prohibition, no? Amo na nasubong ngayon na lang siling mo sing una premature campaigning na paano mag-premature way man na butang vote, butuhon mo ako, suportahan mo ako, way yan na butang da sa tarpaulin, kunin na butang da kung ano ang mga ang itsura niya kag ang kwan ang iya sining posisyon nga papilian. Way na siya gabal butuhon niyo ko sa palabuton ng eleksyon ay kadami, no? Pilang gasto sila man magpaubra ta pila subong sa imo totoo Christian magpaubra tarp sa imo pilang sukot mo, way ka kabalo drawing lang nga galing na balaan mo. Pero siling ko ari mo palibot sa Metro Bacolod subong hala pinagusto ka munda. Pero sa mga public places according iya ka sa Bacolod ang pag-intindi ko do sa GSO, no, ang nag-manage sila nga kinanglan pangkakason gid man. Di ka baypatan na sa mga public places dira. Pero galing ang poste ni nano ni Yaman, subong makita mo dumudamo ti kun way ka ni Manny iya nga may kasarang ka magpaobra sang tarpaulin kag ipanglansang da. Tingi mo on mo guro totohin si kabit mo subong adlaw sa Dalan Burgos ang itsura mo. Paggabi kakason mo sa ilon mo naman sa Dalan Gatuslaw, no? Kung limited ang imo sining tarpaulin, tikay why premature campaigning, kundi sige-sige lang. Pero nano ini pangkakason giban isang city. Anain sina kung may mga damage bala sa linya sang kuryente kag sumangit na ang mga personnel sang Seneco kung magsalaka sila or telecommunication company kag mag-isip lang puroy nila, puroy ang ila sini Dilargo magsalaka na amo ginang dako nga problema kag during emergencies bla no basi maka man hindi lang pati puno sang kahoy mo hindi kasalbar ginapanglansang ang mga tarpaulin nga katahom pag-ubra. Ara mga itsura gayuhom pa gayuhom. Si Action Alvin pa siya tama na ni Gurong Litrato kinukudamo na gid. Tiga, no, anyway, sa iluwan ko in a short while ang CHED, no, kaya rin importante ni ang Bacolod and Negros is under alert level number 2 pero until November 30 ina. No, hopefully ang taga-CHED dari sa Region 6 kung si Sir Rex Kasipli man gihapon kay i-check ko sa iya bikunano ini kung nakabato na man sila sang guidelines kay gradual mo hindi man nga dululungan gidayon tanan amat-amat in short. Ti ang pagbukas ako ya sa mga college students daw hindi gid problema ni sa ila kay at least ara na sila sa hustong paminsaron maka-appreciate na sila kag hindi man pwedeng inosente pa or bata pas lang hindi kay sindi sing napatuman ng health protocol okay gin man na. In fact may mga test da kag ang sa college gani nga mga inang kinanglanon mo bla halimbawa sa welding ti kinanglan mo ara kag dia actual makita naga-perform magluto baking o kung anong gani na sang culinary na siya no inang mga luto James na tiara na kinanglan kay okay man ang inang sa online pero mas namin gid sa actual nga may makita kada kung paano i-prepare inang personal gid bala nga makasaksi ka kag maka-evaluate ang imo sining instructor da o nanong tawag siya na sa ilak sa mga technical or vocational courses kag makabulig dako ni saya mo nga sa uli nga palangitan-an kag palangabuyan kung makagraduate ka na. Ti kinanglan gyud man ang mga face to face sila nga sitwasyon galing ti amo na siling ko dapat ini masiguro nga ang mga areas like Negros and Bacolod sige-sige nga alert level 2 kita. Alert level 2 lang kung tani kita until December.
Ti kahapon 7 cases lang Bacolod, no? Ang province 43. Ti kabay pa nga magnubo pagid ini by December, no? Magnubo nagid lang nga magnubo ang cases para nga basi mag-us-us pagid kita from alert level 2 panaog sa mas manubo pagid, no? Nga sahi sang manubo pagid nga sahi sang manubo pagin nga alert level status. Amo malang nang gina-expecta no nga at least magnami pagibla no ang panikay sikay ta pero umoto ganing hambal ni Gob kaina silingya kun ako ya may ara man abi sang kwan may ara bisang problema sa matapos may problema sa COVID. Mas nami gid kun kuan mo mas nami gid kun may ara kang ginasuksok nga cover gyapon silong mo sige ako may ara ko ginabatyag so dali ko matapikan mga trangkaso mga sipon nami gid kun tani nga may ara sang face mask kagihapon tuod man singuna gani no singuna nga tiyempo dumduman yung akon kapin pag sakay ka halimbawa sa di pasay nga salakyan dason may tupad kadra nga nagasuksok face mask ang imo nga pinsar dayon silibo ano ni siya man balati anon di ba sa una mo na nga tunosyon mo may tao nga nagasuksok face mask nga na no ka uwi mo ni siya nga nanon siya balati anon nga halay cover ang ilong niya kababa iya Action Hotline. Subong amo na siya ang isa pagid nga gindugang no nga inang makabulig bala protection sa aton batok sa masakit and yet bangod sa sining COVID-19 pero ang mga problema subong niya sang mga kuano ang mga nagabaligya bala sang face shield kay daw mawad-an na gid sila kwan daw mawad-an na gid sila sang income no kapin pagid kon sa ulihi naway nagid gina-require kundi subong may ara executive orders mayor no hindi na gid man obligado magala ka sok-sok sang face shield no pero may mga kwan pa may mga mall nga naga-require ya galing sa tutuod lang may ara iya mga mall nga kung magsulod ka kundi require ka gasuksok ang tao face shield properly isuksok mo na kay tisitaon ka man sang gwardiya kung wala ka nagasuksok sang face shield pero sa totoo lang pagsulod sa mall ginakakas ginahimo hidband ibando kalo itsura mo oh why naman ginasuksok tila daw mo niya subong gina-expect ma-increase nimo ang kadamuon sa mga makadto sa mga mall. Action Hotline. Alas 8:56 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, i-check ko lang karon sa bahin sang city kay tikon ang face-to-face ang DepEd nakita nila nga daw mangin epektibo man pero I doubt nga may ara sang ipanaog ng like sa college nga gradual abiman nga opening sang face-to-face classes even sa elementary level no kay balo ka ang face-to-face ni kapinpas kabataan kita mo dito sa kung nagligad to sa salakyan makita mo plastic barrier ang ginimo sang mga una nga mga bulutuan nga butangan ban sang mga plastic barrier as part of their precautionary measures ang mga kabataan daw ginaputos daw siling ko gani daw nagsaylo ang daw kaas ang damang bilang ang mga kabataan na naputos ang cellophane no para at least hindi sila wag sila contact may distansya kada isa nga mga estudyante amo na no ang latest nga sitwasyon subong pero diri sa aton ambot kundi may 1,000 ba tong teachers last time nga why pa bakunahan ambot subong kun anong latest sila may ara ng DepEd report kung pabakuna na to sila. Kaya problema mong even sa national government,
may mga kuanya mo, may mga pagtuluhan o konsekta, religion nga may ara yakwan, may ara sila yung belief nga ti wais nagapati COVID, no kagway magapati sa vaccine. Morning lang kay Rica kag nung Junior De Leon, ng Dalia, and nung Edwin Sales, Mali and Nonoy Atyong, Nini and Olyot Atisor sa Purok, Pilit, Zone 2, Barangay 6. Alin kay Rico Salazar ang pagpanamyaw, no? Rico, may nga gadira. Thank you gid sa monitor, no? Sang mga listeners naton taga Talisay kag Silay ha. May kapamangkot ni may ara kasap why subong nga aga, no? Why subong schedule karon sa Action BBB program ang inyong mga cellphone i-on nyo gid, no? Para may tsansa ka mo nga mag daog. Basta magkasabat ka lang matik ka, no? Mapremyuhan ka gid sa 500 pesos. Padayon ini nga temprano nga pamaskwa sang Action Radio Bacolod, damo na kita sa mga promo din ginatag sa inyo within 2021 apisar sa pandemic kami gahatag gid ya no pamaskwa sa aton nga mga ka-aksyon bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga pagsakdag, no? Anyway, ang parte sa biyahe sa mga pascraft ni i-check ta lang ni sa sunod nga mainadlaw, no? Kay way pa nag-decide Actually subong may meeting, no, nga ginset ang mayor, ambot ko ng MBCCI ni na mangin kabahin kay may ara sila face to face, no? Upod sa kay Mayor Bing dira sa NGC ang schedule daw 10:30 or 11 nga may pagtipon sila dira sa NGC. Ambot ko ng MBCCI nakabato na sa invitation sa bahin sang Bacolod City. No, kay baloon ta na, balo kadamo mag concern man nga ginaayo ang mga negosyante, no? Isa diri nga ginaayo ganin nila ang pag-consider bala sa paglift pagid sang liquor ban, no? Pero ang liquor ban ni for me hindi man niya nisisidad, no? Kay ang makabenepisyo sina although nga sa mga negosyante makabulig-bulig. Pero lain niya ang utok ng tao kung makainom na mo, makatungging na bla, kapin pa ilimno na iya, makahulubog na iya mo. Huwag ta kay balo kung ano ang kung kaisa, sing una to, damo na naglinat na naidumduman yung dito gani sa Cebu, may atutong no halos siya kapurok nga positibo sa COVID. Sing una kay nag-abot to gali, may positive gali sa COVID, dason, nag-inom-inom siya upod sa mabarkada niya alos siya kapurok to nagtambong kay duro kwarta ay nag-abot alin sa gwa asos sumsuman lang manisi ginlakaon sa uli nag-positive damo-damo sa isa kapurok mo lockdown ng isa kapurok tayamakon mo na pero ambot ko nakabato ng grupo sa mga negosyante di sa Bacolod sang invitation kay do may ara meeting with the mayor karon iya nga aga. Online sa hotline. Joining us this morning is Sir Frank Carbon, ang Executive Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Art ngayon aga. Go ahead, Art. Salamat. I-check ko lang, sir, kayo may ara gali 11:30 nga schedule nga daw luncheon meeting with the business sector si Mayor Bing. Nakabaton ka mo invitation? May invitation kami 11:30, tama, dito sa NGC. Okay. Sir, anong gina-expect nyo nga possibly discuss with the mayor? Kag may mga concern ka mo possibly, ipasulod ka ron? Amo mo lang na kay so far as the protocols, ang concern daw conforme na kami sinek na pati dulaon na lang nila ang spot kundi vaccination card na lang. Pag tuwag sila vaccinated, conforme kami niya nga PCR test kami kayo parang balaan ka kung positive negative ka. Ang pangayunan namon is number 1, pwede malas 12 na lang ng curfew. Parang among between hours, mag-lawid man ang 2 hours na, bakit makakuha kami daan na 5,000. Kaya dito nakadalaw mo ito na sa. Kaya balaan mo na ang dati na business namon, dako na ang collectors. Mahal ka daan mo. Okay. Kapag ang curfew nga isugod na lang alas 12,
Kaya pa nga yung mga may edit na lang ng liquor ban. Okay. Aha. So, aside from liquor ban, no, idulaon na kagdason, liputon pagid ang curfew alas 12, why kamo sang ayo pagid sa city, kapin pagid basi makabulig man, nga mag-facilitate, at lang mga grant kung mga bulig sa business sector, bala, pagi sa national government agencies? Kadua, kami ganing mabulig sa city. Kamo yung mabulig? Oo, sa vaccination. Sa lubong vaccination, dara, planta between 40 to 50%. No? So, para mapadating, ang amon bulig na nawag kami isa-isagit sa amon mga members, restaurant, hotels, especially, na kung wala sila pa mabakunahan, i-facilitate namon nga tagtuan sila ng vaccination ban mula, vaccine taxi, ato sila, nagpakunahan sila. Oo. Para nga magtaas pa 70-80 sa yung ato na vaccination. Okay. Pag ang kung mag-ara man mga empleyado, mga ila pamilya, i-register Manila, kantagtuan man, ibakunahan man ang tulog ng pamilya. Aha. So, dira sa inyo, sir, ang business sector, ang inyong mga employees, halos pila ka percent ang nabakunahan niya subong? kung sa business sector lang yan, almost 80% na gidya. Damo na gidya. Oo, kahit yung labanan kang ato niya nga mga establishment, ma-influence kaya kung ma-encourage sa kung ginatunduhan mo eh. No? So, mga gasiling kaya Inday, pabakuna na to, may huwag ka mang gasiling nga, ba't hindi ka nakapagbato, pero may dalhan na nga. In short, para ma-preserve mo man ang imo employment, bakuna ka. Almost all hotel. Sabi ko sa mga nito sa hotel, parking, bakunado ng ilan ka ng, you cannot come in, kung di ka bakunado. Okay. Ang mga coaching store, kung mag-apply ka sa bong, kapag mga coaching, may vaccination card ka ba? Okay. Pag wala ka yata vaccination card, 1,000 ka lang namon. Oo. Basta establish. Bintagin no, kung wala ka vaccination card, mag-apply ka sa mundo ng budayan ka magsulod. Daw, amoy na siya. Okay. Sir, i-check ko lang update lang. Kamusta? Naka-decide din man ka mo? May kailan ligat doon ka process mo special permit? Necessary na nga magbiyahe ang Wisam iya, magdugang intra sa Ocean Jet? Oo. Kasi next week, magawa ng amon mga provincial authority, travel, ang mga permit ng barko, na inspeksyon ng Manila, sa isang tingin ng Oo. Okay. Next week, inapatabo? Oo. Next week, okay. Sige. Anyway, Sir Frank, salamat sa time. Okay. Sige. Good morning. Action Hotline! May istorya kay Sir Frank next week, kuno nagligad to, ang balian next week, bando sininga week, galing daw ay madayon kay tikon ang increase, jutay lang, kung tatlo sila limbawa or duha ka fast craft operator sa magpabiyahe, tikon mag-isa kagatos ang maximum, tungaon yung pakaroon na, perdi siling isang negosyante operator. So, amo nga medyo na delay man ang pagbiyahe nila. Okay? Good morning dira kay Ali Fonso. Grabe ngalan niya. Fonso ang apelyido. Amo naging butang niya si May Dilig, J. Gambua, Subi Trias, Jennifer Tingson, Idiasca, Sir Junjun Gillian Jr., Lorenzo Saizon, Rose Bailon, Monticlaro Adrian Silinganan. Suggestion ko lang sa PPCRB, iingganyo nyo ang mabutante nga wala pa makapabakuna para mangin responsible voters. Hindi kayo maintra pa kamuya, pambatikos, pangguba sa mapadalagan. Mapuslan pa kuno kung tani ka mo. Okay. Milagros Pacheco, Glenn Salanap, Jesus Nuyas, Sayon Gununigin Baliskadia, Cozy Jimenez, Noel Harder, Jo Marie Formentera, monitor si Jenny Perez Belbagan, Yang Celeste kag Honhon Vasquez, GC Apusaga.
Thank you man, Jo Marie Formentera, dra. Maki Diuka, Ophelia Marcilo, kag Jocelyn, Jose Edgar Asuncion. Good morning, man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Si Manny Pacquiao. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas? Magpabakuna na para abanse ka. Hi! Hi! This is Waki Kiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Ngayon, Action Radyo! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3 nga maminsaheng nga way tama labutan. Ang reminder ko lang aring importante kiniya para sa mga kaaksyon naton para at least ang inyo balang immune system kag resistensya sa lawas Ayos, way nagkikita time diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan nga mga nagpakigbahin, nagbuylog karon nga aga. Thank you so much gid sa inyo padayon nga pagsakdag sa Action Radio Bacolod. Padayon lang nga mag-share, mag-like sa tanan nga mga program, mag-monitor sa online kag on air. Action Hotline. Ako naman, Action Artay Hupon, thank you for joining the show mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.